Mga katmates, ako si Father RJ, kaya ako naman magasaysay sa inyo sang unang nga istorya sagrada. Ini ang storya tuhoy sa pagtuga sang Dios sang bug-os nga kalibutan nga aton mabasahan sa una nga kapitulo sang libro sang Henesis. Sadto anay, ang Dios lamang ang nagakabuhi. Wala sing langit, wala sing duta, wala sing tubig, wala sa mga kasapatan, wala sing tawo. Apang may Dios, sanglit ang Dios, wala sing kamunuan, kag wala man sing katapusan. Wala sang gingikanan, kag magapabilin sa gihapon. Kagikan sa iya makagagahom nga ikasarang, ang Dios nagtuga sang tanan, sang langit, sang duta. Gintuga sang Dios ang tanan, nga wala sing ginhadinan. Una sa tanan, ginbuhat sang Dios ang duta, kag ginatawag naton kalibutan. Sadto ang tanan, wala sing kahusayan. Ang mabalod niya kadagatan, nga nagatabon sang tanan, nalikupan sang kadudulman, kag ang mabaskog nga hangin, nagahuyop sa ibabaw sang tubig, kag ang Espiritu sang Dios nagahulag sa ibabaw sang tubig. Dayon ang Dios nagsiling, magluntad ang kapawa, kag sa gilayon ang kapawa nahimo. Ang Dios na namian sang iya nakita. Dayon iya ginpain ang kapawa sa kadudulman. Gintawag sang Dios ang kapawa nga adlaw, kag ang kadudulman iya ginatawag nga gabi. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amuyadto ang nahauna nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magluntad ang kahawaan, nga magbulag sang tubig sa duha ka duog, kag nahimo ini. Gani ang Dios naghimo sang kahawaan, nga nagpabulag sang tubig sa ibabaw, kag sang tubig sa idalom. Gintawag niya ang kahawaan nga langit. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amuyadto ang ikaduha nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magtingob ang tubig sa idalom sang langit, sa isa ka duog, agud magwa ang duta, kag nahimo ini. Kag gintawag sang Dios ang mamala nga duog nga duta, kag ang nagtililipon nga tubig gintawag niya nga kadagatan. Nanamian ang Dios sang iya nakita. Dayon ang Dios nagsiling, magpatubo ang duta sang tanan nga sahi sang mga tanom, ang nagapatubas sang uyas, kag ang nagapabunga, kag nahimo ini. Kag ang Dios na namian sang iya nakita. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amuyadto ang ikatlo nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magpahayag ang mga suga sa langit sa pagbulag sang adlaw sa gabi, kag sa pagtanda sang pagsugod sang mga inadlaw, mga tinuig, kag mga panahon sa pagsimba. Magasiga sila sa langit sa paghatag sang kapawa sa duta. Kag nahimo ini, gani ang Dios naghimo sang duha kadalagko nga mga suga, ang adlaw sa paggahom sang kaadlawon, kag ang bulan sa paggahom sang kagab-ihon. Ginhimo man niya ang mga bituon, ginbutang niya ang mga suga sa langit sa pag-iwag sa duta, sa paggahom sa kaadlawon kag sa kagab-ihon, kag sa pagbulag sang kapawa sa kadudulman, kag ang Dios na namian sang iya nakita. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amuyadto ang ikaapat nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magdamo ang mga buhi kasahi sang mga tinuga sa tubig, kag magpuno ang kahanginan sang mga kapispisan. Gani gintuga sang Dios ang dalagko nga mga kasapatan sa dagat, kag ang tanan nga sahi sang buhi nga mga tinuga nga nagapuyo sa tubig, kag ang tanan nga sahi sang mga kapispisan, kag ang Dios na namian sang iya nakita,
kag ginbendisyonan niya sila tanan, kag ginsingganan ang mga tinuga nga nagapuyo sa tubig, sa pagmuad kag sa pagpuno sang dagat, kag ang mga kapispisan magdamo, nagligad ang gabi kag nag-aga, amuyadto ang ikalima nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magpatubo ang duta sang tanan nga sahi sang kasapatan, na anta kag talunon, dalagko kag magamay. Kag nahimo ini, kani ang Dios naghimo sa ilatanan, kag danamian siya sang iya nakita. Dayon ang Dios nagsiling, karon himuon ta ang tawo, mangin kasubong sila sang aton, kag mangin kaangay naton. Magagahom sila sa mga isda, kapispisan, mga anta nga mga sapat, kag sa tanan nga mga dalagko, kag magamay nga mga talunon nga mga kasapatan. Gani gintugas sang Dios ang tawo, nga kaangay sa iya nawong kag kawangis. Gintugan niya sila nga lalaki kag babayi, kag ginbendisyonan sila nga nagasiling, magpamata kamo sing madamo, agud ang inyo mga kaliwat magalapta kag magagahom sa bug-os nga duta. Ginatugyan ko sa inyo ang mga kaisdaan, kapispisan, kag tanan nga mga kasapatan. Ginahatag ko sa inyo ang tanan nga sahi sa uyas, kag ang tanan nga sahi sang bunga sang kahoy nga inyo pagakanon. Apang sa tanan nga sapat kag talunon, sa tanan nga mga kapispisan, ginahatag kong malagtom nga mga hilamon nga ila pagakaunon. Kag nahimo ini, gintan-aw sang Dios ang tanan nga iya ginhimo, kag siya na namian gid. Nagligad ang gabi, kag amuyadto ang ika-anom nga adlaw. Kag sa kapito nga adlaw, ang Dios nagpahuway sa iya buluhaton. Iya ginbendisyonan ining ikapito nga adlaw, kag iya ginpakabalaan. Pamalandong, mga kauturan, do ano kadungganon, kadalayawon, ang pagtulunan nga kita ang pinakamataas nga tinugas sang Dios, pinakamaalam, pinakahimpit sa tanan. Daw ano ka makalilipay nga panumdumon nga ginbuhat kita suno sa larawan sang Dios, kag natalana sa pagpanubli sang iya langit nun nga ginharian. Gani pagpangagda ini sa aton, agud nga tipigan naton mga kauturan, kag labi na gid sa inyo nga mga kabataan, ang matahom nga dunang manggad nga gintugas sang Dios. Kabay pa nga kita mangin matuod-tuod gid nga mga manugtipig kag mga manugamling. Ini ang aton istorya para sa unang nga adlaw sang istorya sagrada, ang pagtuga sa Dios sang kalibutan.